Ginmanduan ni Police Regional Office 6 Director Brigadier General Josefino Ligan ang mga pulis sa Western Visayas nga magbantay gid ilabi na sa mga establisyemento komersyal kadungan sa pagsugod sa Vermonts. Iniagod malikawan ang economic crimes kaangay sa pagpangawat kag pagpang-hold-up. Kasunod sang hold-up incident sa parking area sang isa ka mall sa Mandurriao. Nauna naman ini nga naghatag sang direktiba nga magpatigayon sang security conference kaupod sa mall guards kag security managers para malikawan ang kaangay sini nga mga krimen sa holiday season. Kabahin man inisuno sa iya sang preparasyon na sang kapulisan para sa Pasko. Nauna naman nga ginpahayag pareho sang Iloilo City Police Office kag Iloilo Police Provincial Office nga ginpasangkad na sang tagsa katalatapan ang ilang visibility sa mga mall, transport terminals, tourist spots kag iban pa nga mga matawo nga lugar. Always told our police personnel that we have to dispel that myth that when Bear Month comes, tataas din yung mga economic crimes. Huwag natin ilagay sa ating isip na pagka Bear Month, dadami din yan. So anong gagawin natin? Bubuhos natin yung tao dyan sa mga possible places na magkakaroon, especially dun sa mga business establishments, in coordination dun sa kanilang security providers, security managers. Si Police Brigadier General Josefino Ligan.